Di kalidad kag madalog nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probensya kag nasyon. Action Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes sa 6 na bulan sang Enero tuig 2023. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton daydayon para karon nga adlaw. Isyo sa courtesy resignation sang mga opisyal sang kapulisan. Mga mainit nga mga balita ag isyo sa Bacolod, isyo sa job order, isyo sa Kutay Basura. Samtang China nagpasalig sa solusyon sa mga Pinoy nga mangingisda sa West Philippine Sea. Daw sila pa karon niya nagamando, daw sila pa yang may kabalastan kita sa ila kay ila initugutan ang mga mangingisda nga Pinoy. Porte, no? Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtap. Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Kayunan, ining ginatudlo mga aligasyon nga mga opisyal sang PNP nga may angot sa mga illegal nga bagay, illegalista o illegal drug trade. Tapos, matukod kamo ya sang daw sekreto nga komitiba ko, no? May 5 ka miyembro nga amo ang mag-evaluate, magatuon sa mga impormasyon, mga datos sa mga matag-as nga opisyal sang militar. Ang punto ko dire daw kabudlay, no? Kinanglan ipasiguro nyo man nga ining secret nga komite ninyo hindi magalin mismo sa hanay sang PNP. Kay basi bala ang disgrasyada, ang iban wala sala, basi kon daw may dumot saya kag itumok bala kun ni madisgrasyang pobre pila ka mga opisyal. Sana siling ko na daw kabudlay ining mando nga courtesy resignation. Kung sa bagay hindi maginimando mo, hindi man mandatory kay pangabay mo lang ini. Amo gani nga may kinamatarong man ang mga police officer nga hindi mag-submit sang courtesy resignation. Bangod wala man niya nagsiling
nga mandatory gid siling ni Abalos, kundi pangabay man lang nga kung mahimo mag-courtesy resignation para makiluan ang hanay sa mga katapo sa kapulisan. Ang tuyo maayo. Ugaling, palanaw ko daw hindi maayo kay manti daw gin general ninyo Ang bilog. Daw ang buot silingon ba gitagaan nyo ya dua-dua ang pumuluyo nga ang mga opisyal na ton sa PNP may mga labot ini sila sa illegalista, sa mga illegal drug trade. So nagapanubo ini sa moral sang aton sini mga opisyal binigid kay ang ginapakortesy resignation ninyo matag-as nga opisyal hamak mo full-fledged colonel manug general na kag ang mga manug general na kag mga general mismo ang ginapangabay sa courtesy resignation. Ang tuyo siguro maayo pero para sa akon hindi ini makapaayo sa moral kag dignidad sang aton sini mga opisyal sa kapulisan. Maayo na yahi kung siling tani kamo nga, hoy, ang tanan nga mga full-fledged colonel, ang tanan nga mga general nga nagaedad na sang 54, 55 abe, courtesy resignation. Pwede na ya kay 56 sa mandatory resignation. Iman mo, sang PNP, may na temprano makapahuway sila, kabakabaton sa ila kompensasyon inakon hindi madutlan sang investigasyon kag kun hindi pag itudlo sining 5 ka mga secret committee nga plastar sang mataas nga punuan sang DILG. Pwede na ya total manog retire na gid man mas temprano kundi pa-retireon pero kon hubin pa nga mga full-fledged colonel kag general daw hindi naman amo daw gin salamatanan bla. Itudlo nyo kung sino, may ara magali kamo kilala, may ara na kamulistahan, itudlo nyo. Pagkatapos kung matudlo nyo, atubangon nyo lang na sa korte, may korte man kita. Pagkatapos kung sa korte na, kung may tsansa man mga pobre nga dipinsahan ang ila kaugalingon. Hindi kay pa resigno ninyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang kuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na Ni Presidente Bongbong Marcos didto sa pungsod China. Ang mga report na gasiling nga sa pagpakiginunanon sang duha ka presidente sang pungsod Pilipinas kag presidente sang China kay Xi Jinping naghatag siya sang commitment sa isa ka compromise nga solusyon para sa mga mangingisda nga mga Pinoy nga pwede magbalik ka sa pagpangisda sa West Philippine Sea. Maayo man ang ginkasugtan. Si Presidente Bongbong nagaplastar man sang pila ka mga problema sa pungsod katulad sa problema sang mga mangingisda. Ang ako lang din na hindi na kompormihan nga bangod ining West Philippine Sea kung desisyon sang arbitral tribunal aton kung takso naton ang West Philippine Sea sakop gid sang pungsod Pilipinas daw hindi man maayo bala nga ato na sakop daw kita pang nagapakitluoy daw sila pang nagadesisyon nga ato na ina bot silingon supposed to be kita ang magdesisyon. Hindi na kita ya maghagad to ya pangayo, pangabay, pakitluoy nga pabalika man ay ang amon mangingisda. Daw angay lang nga daw nagtugot na kita nga daw ilan na ang West Philippine Sea. Amo lang nang nagamonitor ako, amo lang nang daw hindi ko maintindihan kag disconforme. Kay nga aya sila ang mahatag pahanugot kaya aton ina parte ina sang pungsod Pilipinas kag sa pagtuon sang bilog nga kalibutan nagasiling nga ina nga parte aton iya ina sang pungsod Pilipinas daw hindi lang maayo pamatian blang nga daw kita pa yang nagapakitluoy kita nagaapila nga kon mahimo mabalik ang aton mangingisda nga kita yang mapakitluoy kaya aton ina ginaklaim nila ang hindi ila sila mamando daw sila pa ya daw may kabalaslan pa kita nga nagsugot sila nga magbalik ang mangingisda dira sa West Philippine Sea nga gina-claim naton nga ato na gid nagdaog ata sa kaso ato na gid daw kita pa yang malho dito sa ila daw sila pa ya karon ang daw sila pa yang hero subong nya hindi okay balik na sa West Philippine Sea ang inyong mangingisda daw sila yung gabando sa lugar nga hindi ila nga ginaklaim naton nga aton amula na ya ang buot ko silingon pero wala ko yung gaprobok mga kigita makigaway gikita sa pungsod China wala ta padaog kabalo mantas na ang aton ang gusto lang
Daw kalain lang pamatian niya nga aton, daw sila pa ya ang husto, daw hero pasla niya o gintugtan kampiyon ng China, gintugtan niya mga mangisda nga magbalik pangisda sa West Philippine Sea, nga dapat aton na yan, kitang mamando kay aton. Daw hindi lang nga maayo pamatian. O galing sa lasiling ko, wala lang kita ya, provoke kabe nga mangita-gita away, diplomasiya lang, kang gusto-husto lang. Galain kay daw ka sakit lang pamatian lang ato na gid. Daw kita pa yang gayo. Kag daw sila pa ya ang gusto. Daw sila pa karon ya ang hero kay gintugtan nila nga mangisda ang aton mga mangingisda sa West Philippine Sea. Para sa akon daw hindi amo. Kadumdum ka mo nga mga Pinoy nga mga mangingisda nagaduso ganya kung magkanto kato sa China ang ilagin na sa presidente, prioritize mo gid nga hindi sila maglabang diri sa aton kag hindi sila maggamo sa mga mangingisda sa taga pungsod Pilipinas. Daw hindi ko maintindihan, intriga ako niya nga daw sila pa yang nagmando. Pwede ka mo okay ba? Daw ila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Diri kita sa mga isyu lokal. Job order. 800 kuno ang kakason sa mga job order. Ang ako niya okay man na kung daw wala nagiban budget. Kay manti daw kulang-kulang kuno ang nasyonal nga budget daw ibanan gid 300 milyones which is pwede man sakit man na nga wala kay sweldo sa kaswal kag job order lang tawabla mga 10% pa ang wala maswelduhan nga mga job order. Tilang taon ta ini kung job order ang hambalan dapat ini mga nagapanilig sa dalan ipabilin. Lain kay mga vaccinator naton daw la iya madala. Amunis lang nagsakripisyo. Ang iba nagkalamatay, nagmalasakit sa tong pandemic sa COVID-19. Daw amo pa ini sila nga mga vaccinator ang daw madisgrasya pa nga wala ngalan kag basi posible makakaspa nga mga job order sakit man no porti kasakit man. Karon ang question amo ni 800 ka mga job order ang kakason. Pila ang mabilin? Kag kanday sino ang posible makakas. Tidiri na, makita naton kung ano kabaskog sa mga backer nila. Tagsa ka opisyal, hindi na malipod ya, kag klaro na ya, abyerto na sa mata sang pumuluyo, nga ang tanan nga opisyal, nga mga nagdalaog, may kuta ini, nga kaswal kag job order. Magluwas lang kung kontrapartido ka, kaya daw medyo never mind kagid, no? Hindi ka matagaan sa imo mga job order, may ara na sila mo. Bisan gani ang hindi opisyal, mga barangay kapitan, may ara kuta mo. Basta nagbulig ka sa administrasyon. Te karon masadya na ni. Masadya na ang huding-huding. Kay dira sa idalom sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez, pila ka paksyon ang arada. So, ang mga job order nga ginbutang sa pila ka paksyon, pabakod-bakod di siling ko, sang backup, sang mga nagrekomendar sa ila. Pila ka paksyon ang arada mo? Sa pagkadamo, sa paksyon nga arada. So, kada paksyon, may ara ginabutang nga job order. Isalaon lang ni, sino ni rekomendasyon, no? Pabakod-bakod ni, tikod ikaw nga job order, daw mabakod ya ang imo sini backup kag ang nagrekomendar sa imo posible hindi ka makakas. Pero kung maluya-luya ang rekomendasyon daw laban kagid madala sa 800 plus ang iba nagsulod pa nga wala sila sa kung ano man nga papilis nga ginakaptan. Amo nang laing gid ka appointment imo nagagagada obra kay ginpasalig ka sang pila ka mga personalidad nga kuno mabakod sa Benitez administration. Amo ning masubo. So panilagan ta
Kay sigurado gid ako ya, pagkatapos nga makakas ining 800 ka mga job order, mabatian tagid ang hindi magkalaabo nga huding-huding. Ang kalabanan sina panumboy. Amo gali ni matabo sa amon? Nagpatay-patay kami, nagkalipong kami sa singgitan to para magdaog ang administrasyon. Perting patay-patay namon, kampanya wala kagto. Pagkatapos mapurdoy kami, mawadan kami at trabaho. Amo gini matabo, latawan nyo bla? Kay purti ni ang binalbalanay kag disgustuhanay naman. Ang kaluluoy sini, ang administrasyon ni Mayor Albe Benitez. Di si Mayor Albe Benitez siya. Ang iyan na niya, pangsyon niya, araman niya sa... Wala man siya nagbutang da sang mga job order. Ang mga tao malang iya, amo nagbulutang da. Ang mga siling mga mabakod sa administrasyon. Wala man gani, guro mi isa yung gitbutang ang mayor da nga job order. Te pagdaog kay bangod porting kampanya, pinamutang da sa konsinuman nga mga opisyal kay may mga kutas la mo. Sa una gani may ara de yang konsihal kag opisyal sa Bacolod nga tag sobray sa gatos yang kutaya. Amo ni matabo patihan nyo ko. Hindi ni maintindihan ang buyayaway pagkatapos nga kakasona ining mga 800 ka mga job order. Patihan nyo ko. Porting isyo ni. Hindi ni maintindihan nga isyo. Grabe ni. May mahibi, may magkalalipong, hamak mo wadaan kay mo trabaho. Hamak mo nga, amo na itong kalapao sa singgit sa administrasyon, gulpi lang niya, kakasod ka. Amo ni mga reaksyon, bantayin nyo. Kay sigurado na ya, ang buyayaway sini kag tumbuyan ay hindi maintindihan. Grabe ni. 800 is 800 ka mga job order ang mahimo kakasod ang akon pangabay lang ko tani. Iniblang mga importante ni mga street cleaner, mga vaccinator, kag iban pa nga may kabalaslan mga mo, hindi nyo man pagkakasa. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54. Balik ako pagkatapos ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo
kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa Wala tamarang ka ba ang IPM CDC. Tagaan talaligwa nga maarangka sa basunod nga pagpangalagad. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.